sang paglaw. Tingog sang paglaw. AWR 360. Mayong aga, mga kaabyanan, kag mga kauturan. Praise the Lord, ng Ginoo naghatag naman sa aton sing isa ka adlaw sa diin kita magapamalandong sa pulong sang Ginoo. Today is Friday, February 11, 2024. Kag nagapasalamat kita sa Ginoo sa iyang dako nga gugma nga nagapadayon sa gihapon sa aton. Kag akon gid ginatamyaw ang tanan nga mga kaabyanan namon, mga kauturan sa bugos nga kalibutan nga nagasubaybay sini nga programa sa AWR 360. Ako gid nagapanamyaw sa inyo sing maayong aga. Kag subong man sa aton mga kauturan dira sa Hinubaan, pakadto sa Kabangkalan, Hinigaran, pakadto sa Bacolod. Mayong aga sa inyo. Kag subong man sa aton mga kauturan diri sa Metro Bacolod. Kag subong man dira sa norte nga bahin sa Negros Occidental Conference. Ako gid nagapanamyaw sa inyo sing maayong aga. Kag subong man sa aton administrators sa Negros Occidental Conference, sa aton nga presidente Pastor Jopon Galanza, kag sa aton executive secretary Pastor Brendo Caros, kag subong man sa aton nga treasurer si Pastor Ebenezer Lorieso, kag sa aton man nga communication director Pastor J. Cantila, kag subong man sa aton diri nga sa station naton si Sir Brian Lacson nga naga-prepares sining aton nga programa ayong aga sa inyo nga tanan. So sa sining aga tuon kita, magapadayon kita sa aton nga programa Tingog sang Paglaom. Kag ini nagahatag sa aton sing kasiguruhan sa pihak sang mga kalisdanan, mga kabudlayan nga maeksperiensihan sa kabuhi sang tao. Ang Dios naghatag sa aton sing paglaom. Gani sa sining aga, before kita nga magasugod, magapangamuyo anay kita, amay nga balaan sa sining aga, amon ginaayo sa imo ang balaan nga espiritu nga may kaupod namon samtang kami magatuon sining imo nga pulong, nga kami maaman sa imo kaduha nga pagbalik. Busa amon gid ginatuhan yung presensya may kaupod namon sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. Ang aton nga topic sa sining aga, the law and grace, ang kasuguan kag ang grasya. May mga pagtudlo nga ang kasuguan gindula na. Okay, tungod ara na kita sa idalom sang grasya. Apang mga kaabyanan kag mga kauturan, ang balaan nga kasulatan nagahambal sa aton nga bisan pa nga magtaliwan ang langit kag ang duta, wala gid sing isa ka tumbok o kun isa ka tuldok nga mawala kundi ang tanan ini matuman. So busa sa sining aga amo ini ang aton nga topiko. Kag diri ano ang buhaton ta agod nga maluwas ang tao. So ano aton himuon agod nga kita makaangkon sang kabuhi nga walay katapusan. So mga kaabyanan, diri na nagahambal sa aton sa Mateo 19 bersikulo 16, nagahambal sa dire o kun isa ka palamangkutanon nga gin butang diri sa Mateo 19 bersikulo 16. Sa anong buhaton ko para maangkon ko ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang sabat sang Ginoo sa sini nga tao nga nagpamangkot sa iya, sini nga bantayi ang akon mga sugo. So busa mga abyan, ini ang kasuguan sang Dios, hindi gid ini madula. Kay ginpamangkot sang isa ka tawo ang Ginoo kung ano ang iyang buhaton agod nga malusya. Apang siling sang Ginoo sa iya, bantayi ang akon mga sugo. Kag nagpamangkot liwat ang amo nga tawo.
Sila nga ano nga sugo? Ano nga mga sugo nga dapat nakon nga bantayan? Mga kauturan siling sang Mateo 22 bersikulo 37 hasta 40. So dire iya ini nga ginsaysay, o kon ginsugiran sang Dios ini nga tao. Kag siling niya, si Jesus nagsabat, higugmaa ang Ginoo nga imo Dios sa bugos mo nga tagipusoon, sa bugos mo nga kalag, kag sa bugos mo nga huna-huna. Amo ini ang labing dako kag ang labing importante nga sugo. Amo ini abyan. Ang pinaka importante nga sugo, no, nga ginhatag sang Ginoo sa aton, sila nga higugmao naton ang Ginoo nga imo Dios. Paano naton mahigugma? Paano naton higugmaon ang aton nga Ginoo? Pinaagi sa pagbantay sa iya mga sugo. Sa aton puloy-an, mabaluan naton kung ang aton mga kabataan nagahigugma, sa iloy kag amay. Kag kung suguon mo ini siya, nagatuman. Apan kung ang isa ka bata suguon sang isa ka amay nga wala nagatuman, mga abyan ina siya wala nagahigugma sa iyang amay o kon iloy. So busa diri, nagahambal man si diri siling sang Ginoo, siya higugmaa ang Ginoo nga imo Dios sa bugos mo nga tagipusoon, kag sa bugos mo nga kalag, kag sa bugos mong huna-huna. Amo ini ang labing dako kag importante nga sugo. Ang pinaka-importante nga sugo, mga abyan, amo ang paghigugma sa aton Ginoo. So, kasi nga, if you love me, keep my commandments. Amo ini ang ginhambal sang Ginoo sa aton. Dira naton makilala kung kita nagahigugma sa Ginoo kay ginasunod naton ang iya mga pulong o kon ang iya mga sugo. Okay. Ang ikadua, sila nga higugmaa ang imo isig katao, subong sang imo kaugalingon. Amo ini ikaduha nga sugo. Sila nga higugmaa ang imo isig katao. Bot si ganon, higugmao na imo ang imo isig katao, hindi mo siya pag-awayon. Amo na siya mga abyan. So bisan ano na siya nga sahi sang tao, dapat aton ipakita, ang aton nga paghigugma sa iya. So importante ini siya, sa aton. So amo ini ang ginhambal sang Ginoo, ining duha ka sugo. Higugmaa ang Ginoo nga imo Dios sa bugos mo nga tagipusoon, sa bugos mo nga kalag, kag sa bugos mo nga huna-huna. Amo ini ang labing dako kag labing importante nga sugo nga aton pagatumanon. Okay. Sa sining duha ka mga sugo, napasad ang bug-os nga kasuguan nga ginsulat ni Moses kag ang mga pagtulunan sang mga propeta. Sa Mateo 22 bersikulo 40. So inigali nga ang duha ka sugo, mga kauturan, didto ni halin, sa Old Testament, dira sa Exodo 20. Aton dira makit-an ini ang napulo ka sugo. Kay sa sining duha ka mga sugo, siya napasad ang bug-os nga kasuguan nga ginsulat ni Moses kag ang mga pagtulunan sa mga propeta. Amo na mga abyan nga dito sa Old Testament, dito gid gin-isa-isa sang Ginoo ang mga sugo, ang mga kasuguan sang Ginoo nga dapat naton pagasundon. Pagabot diri sa New Testament, mga abyan, diri ginduha na lang ini kasugo. Apang ini nga sugo napasad, ang bug-os nga kasuguan nga ginsulat ni Moses, sang mga pagtulunan sang mga propeta. Mga kauturan, amo na siling sa iban kay duha lang kasugo. Amo na nga ang sugo to sang una, waay na to. Mga kauturan, mga kabyanan, ining duha kasugo dira napahayag, ang kasuguan nga ginhatag ni sang Ginoo didto sa Old Testament. Okay, amo ina ang kamatuoran, nga ginhambal diri sa balaan nga kasulatan. Ang napulo kasugo, siling nga diri sa Exodo 20 bersikulo 3 hasta sa 17.
amo ini siya, dili ka maghupot sa iban nga Dios sa atubangan ko. Amo ini siya ang unang sugo. Hindi kita maghimo o kung maghupot no sa iban nga Dios sa atubangan sa aton Ginoo. Ang iban nga Dios ining butang nga ginpakamahal mo labaw sa Dios amo na mga kauturan nga hindi ina tugot sa aton. Okay. Ano pa? Dili ka maghimo nga sa imo sing larawan nga tinigban. Dili ka magyaob sa ila o kung mag-alagad sa ila. Diri mga kauturan mapakita naton kung ginahigugma naton ang Ginoo kung hindi kita magyaob no sa iban nga Dios. Kay ang Dios maimon nga Dios. Amo na sini sa Ginoo, dili ka maghimo sa imo sing larawan nga tinigban. Dili ka magyaob sa ila o kung mag-alagad sa ila tungod kay ang Dios maimon nga Dios. Hindi gusto ang Ginoo nga may iban kita nga alagaron magluwas sa aton nga Ginoo. So amo ini mga Kat 3:60. In verse 3, dili ka magamit sa ngalan sa Dios sa imo sa wala sing kapuslanan. So mga Kat 3:60, halungan gid naton ang paggamit sa ngalan sang Ginoo. Tungod kay ang ngalan sa Ginoo balaan. Busa hindi naton paggamiton ini sing wala sing kapuslanan. Tungod mga kauturan kung gamiton naton ini, ang balaan nga kasulatan nagahambal sini nga naglapas ka sa sugo sa Dios. Okay. Sa ikapat, dumduma ang adlaw nga inog pahuway sa pagkabalaan sini. Sini sa anom ka adlaw magpangabudlay ka kag sa ikapito nga adlaw magpahuway ikaw. Kag ina nga adlaw sang Ginoo nga dira naton siya simbahon, aton siya alagaron, pasidunggan naton siya mga kauturan tungod siya amo ang naghimo sang langit, sang duta kag sang bug-os nga kalibutan. That's why gusto sang Ginoo nga ang mga katawhan sa bug-os nga kalibutan sa adlaw nga ikapito nga amo ang Sabado dira magahimo sang celebration sa pagsimba sa Ginoo sa espiritu kag kamaturan. So busa mga biyan no, ining apat ka sugo nga ginhatag sa Ginoo sa aton, diri ini ginpakilala sa aton nga kung ginatuman naton ini, ginahigugma naton ang aton nga Ginoo sa bug-os naton nga tagipusoon, sa bug-os naton nga kalag. So mga Kat 3:60 no, kag ari ang gugma sang tao nga dapat naton pagasundon. Sinatahura ang imo amay kag ang imo iloy, agod nga ang imo mga adlaw magalawig sa duta nga ginhatag sa imo sang Ginoo nga imo Dios. There is a promise nga ginhatag sang Ginoo kung tumano naton ini ang ining ikalima nga sugo nga ginhatag sang Ginoo sa aton. Siling niya, tahura ang imo amay kag ang imo iloy agod nga maglawig ang imo kabuhi sa sining nga kalibutan. So ang sikreto gali mga abyan, kung gusto ka nga maglawig ang imo nga kabuhi sa sining kalibutan, mga abyan, tahura ang imo amay kag ang imo iloy. Amo na ang sikreto. Okay. Ang ikaanom, dili ka magpatay. Mga Kat 3:60, ini ginhambal ko ini sa inyo sing tag isa-isa. Tungod mga kauturan, gusto ko nga kita tanan makahibalo sini. Sining kamaturan nga ginhambal sang Ginoo sa aton. Kay masilin sa iban, wala na ang kasuguan. Hindi pwede mawala ang kasuguan. Kay kung wala ang kasuguan mga biyan, bisan sa aton nga panimalay, mayara nga pagginumon-gumon, wala sing kahusayan no ang aton panimalay. Bisan pa sa syudad no, kung maglakat ka dira sa downtown, kung wala dira sing mga kasuguan no dira sa downtown mga abyan, may ara nga pagginumon-gumon. Ilabi na sa mga tropiko, mga sa mga traffic dira, kung wala na dira ang mga traffic lights, no, may ara gid nga pag ginumon-gumon kag wala gid sing kahusayan.
ang alagyan dira kung wala sing traffic lights. So amo man sa aton kung wala ini ang kasuguan o hindi naton mabatyagan ang kalipay. May ara nga mga problema, wala sing kahusayan. So amo ini mga Ka360 nga importante ini, nga siya dili ka magpatay. Kaya kung wala ang kasuguan mga kauturan, kung ang tao magpagusto lang pagpamatay, mga Ka360 problema sa aton kalibutan. Amo na nga ang Ginoo ginhambal niya ini agod mga kauturan nga ang tao makahibalo nga kung siya magahimo sini nga butang, mga Ka360 may ara gid nga penalty. Mga Ka360. So amo ini kung ano ka importante ang kasuguan nga hindi gid ini madula. Okay. Number 7. Ikapito nga sugo siya dili ka magpanglahi. So amo ini importante mga kauturan nga ang tanan nga mga katawan makahibalo sini. Nga sa diin ang tao kung siya magapangasawa, isa lang gid ang iya nga asawahon o kung pamanahon. Okay, kung dugangan ini, may ara dako nga problema. Matawag naton nga wala na sing kahusayan. Kag hindi mo mabatyagan ang kalipay. So, amo na nga silin sang Ginoo, dili ka magpanglahi. Mga Ka360, importante ini. Dili ka pagpangawat. So, ang butang nga kuhaon mo nga hindi imo, pagpangawat ina mga Ka360. Ikasyam, dili ka magsaksi sing di matuod, batok sa imo isig katao. So, importante ini nga kita makahibalo sini kung ano ang kamaturan, amo gid ina, kag hindi naton ini isikway ini nga kamaturan. So, ang katapusan, versikulo 10, dili ka magkaibog sa balhay sang imo isig katao. So, amo ini mga Ka360 ang napulo kasugo. Kung aton ini lapason ang isa, mga Ka360 nangin malinapason kita tanan. So, ining kasuguan ginhatag sa Ginoo sa aton, amo ini ang giya sa aton. Nagapakilala sang aton nga sala. Samtang kita nagakabuhi sa sining kalibutan, amo ini ang nagatuytoy sa aton padulong sa kabuhi nga walay katapusan. So, ang kasuguan, hindi ini ang makaluwas sa tao. Ang kasuguan, amo ini ang nagatuytoy sa tao padulong sa kabuhi nga walay katapusan. So amo ini mga Ka360, kung ano ini kaimportante, ini ang kasuguan sa aton. So kag dire siya ang napuno kasugo sa tapos nga makahambal ang Dios sa kay Moses sa bukid sang Sinai, ginhatag niya ang duha ka malapad-lapad nga bato sang kasugtanan nga ginsulat sang tudlo sang Dios. So after ini nga ginhambal sang Dios dito sa bukid sang Sinai, so mga Ka360, dito ginsulat sa Ginoo sang tapi-tapi nga bato kag ang iya gid mismo nga tudlo amo ang nagsulat sini. So mga Ka360 nga agi dito sa bato niya ginsulat, para nga hindi gid ini madula. Tubtob sa pagbalik sang Ginoo, mga Ka360, ang kasuguan sa Dios magapadayon. Bisan pa sa bagong langit kung duta, ang kasuguan sa Ginoo magapadayon. Tungod ang kasuguan sa Ginoo hingpit matarong. Kag nagahatag kalipay sa tao. Kahibalo ang Ginoo. Nga kon ang tao magsunod sa sugo sa Ginoo, ang tao magmalipayon. Kilawin niyo bala mga biyan nga maglapa sa sugo sa Ginoo. Okay. Madamo gid nga mga problema ang imo eksperyensyahan sa imo nga kabuhi. Siya dire ang mga pagtulunan sang Ginoo matarong. Sa Salmo 19 versikulo 8, kung may mga Biblia kamo dira, pwede ninyo mabasa. Ang mga pagtulunan sang Ginoo matarong nga nagapasadya sang tagipusoon. Ay mga Ka360, amo gali ni. Ang tinutuyo nga ang Dios naghatag siling mga sugo. Kay siling nga diri mga kauturan, maga malipayon ang tao nga nagabantay sa sugo sa Dios.
Kasi nga diri ang mga pagtulunan sang Ginoo matarong nga nagapasadya sa tagipusoon ang sugo sang Ginoo putli nga nagapasanag sa mga mata. Amo ini mga kata-60, no? Ang sugo sang Ginoo nagapasanag, nagaputli sa tao, nagapaputli sa tao, nagapahingpit sa tao, kag nagapasanag sang mga mata. So dira naton mga kata-60, no, mahibaluan naton nga kon ang tao magasunod sa sugo sa Ginoo masanagan siya. So diri sa Mateo 19 bersikulo 17 na nagapahayag sang kabuton sa Dios para sa tao ang kasuguan sa Ginoo. Amo ini ang pagkaimportante sang kasuguan sa Dios. Nagapahayag sang kabubuton sang Dios para sa tao. Kay ang kasuguan sa Ginoo kaangay ni siya nga amoy ni ang karakter, no? Ang sugo sang Dios. Tumana ang mga sugo sini sang Ginoo, tumana ang mga sugo kun luyag ka, makaangkon sang kabuhi nga walay katapusan. Mga kata-60. No, amo inigid no ang gintudlo sang Ginoo sa aton. Amo na siling sang Mateo, siya lakat kamo kag iwali ang maayong balita sa bug-os nga kalibutan, tudloi sila sa pagbantay sa sugo san Dios. Kag ang bisan sin-o nga magtuo kag mabautiso maluwas. So busa mga abyan, importante ini, nga makaibalo kita, makaibalo kamo sino yung kasuguan sa Ginoo, kay amo ini ang mando. This is the command ang Ginoo nga dapat sundon sang tao. Siya lakat kamo kag iwali ang mayong balita, kag tudluan sila sa pagbantay sa sugo san Dios, ang magatuo kag magpabautiso maluwas apang ang hindi tagudilian. So mga kata-60, amo ini, no, ang kamaturan, no, nga gin plastar sa Ginoo kung ano ini kaimportante ang kasuguan nga dapat naton tumanon. Okay. Ano pa? Ang kasuguan basihanan sang kasugtanan san Dios. Deuteronomio 9 bersikulo 9. Nagtaklad ako sa bukid sa pagkuha sang malapad-lapad nga bato nga nasulatan sang kasugtanan nga ginhimo sang Ginoo sa inyo. Masigit ang kasugtanan, agreement. Agreement. Buot singanon nga ang tao masinulondon sining agreement nga ginhatag sang Ginoo sa iya mga katawhan. Sini diri tungod kay ini ang kasuguan basihanan sang paghukom. We believe that there is judgment. Sa pagbalik sang Ginoo, the final judgment, ang Ginoo magabalik sa sining kalibutan. Kag amo ini ang basihanan sang aton nga paghukom. Kag siling sang Ginoo diri sa Manugwali, chapter 12 verse 13 to 14. Siling nga diri magkahadlok sa Dios. Fear God, no? Kag magbantay sa iyang mga sugo. Kay amo ini ang bug-os nga katungdanan sang tao. Mga kata-60, ang bug-os naton nga katungdanan sa sining kalibutan samtang kita nagakabuhi, siling nga magbantay sa iyang mga sugo. Kay ang Dios nagadala sa tagsa kabinuhatan, sa hukmanan, pati sa tagsa kabutang nga natago kung ini maayo o kung ini malaot. So mga kata-60, amo ini ang kamaturan, nga ginhambal sang Ginoo sa aton. Nga samtang kita nagapaabot sa iya, bantayan naton ang sugo san Dios kay sa adlaw sa paghukom. Ang kasuguan amo ang basihanan sang iyang paghukom. Kung bala nagatuman ikaw o kung wala. So amo na mga kauturan nga hindi pwede nga madula ang kasuguan. Tub-tub nga ang tanan ini matuman. So mga kauturan,
Amo ini ang ginhambal sang Ginoo para sa aton. Kay ang Dios magadala sa tagsa kabiduhatan, sa hukmanan pati sa tagsa kabutang nga natago kon ini maayo o kon ini malaot. So mga ka-360, ma-break kita anay. Kag after sina magabalik kita sa aton nga pagtuon. Tigog sang paglaw. Tigog sang paglaw. AWR 360. You are listening to AWR 360 Bacolod. Tigog sang paglaw. Tigog sang paglaw. AWR 360. Balik kita sa aton nga pagtuon mga abyan. Diri ang balaan nga kasulatan nagahambal sa aton nga sa adlaw sa paghukom ang iya nga basihanan amo ang iya nga kasuguan. Busa diri nagahambal siya magkahadlok sa Dios kag magbantay sa iya mga sugo kay amo ini ang bugos nga katungdanan sang tao. Kay ang Dios magadala sa tagsa kabinuhatan, sa hukmanan pati ang tagsa kabutang nga natago kun ini maayo o kun ini malaot. So dire ang ginhimo sang kasuguan mga ka-360 amo ang pagkilala sa tao nga siya nakasala. Amo ini mga ka-360 ang kasuguan nga ginhatag sang Ginoo, nga ginhimo sang Ginoo nga dapat naton nga pagasundon. Kag ini nagapakilala sa tao nga siya nakasala. Kag dire ang kasuguan nagahatag sing bag-o nga pagkinabuhi. Sa dira gali nga ang tao magasunod sa sugo sang Dios, mabag-o ang iya nga kabuhi. Kung sang una nagapamatay, subong iya na-realize nga sala gali ang patay, nagbag-o siya nga kabuhi. Sang una kung waya ginatahod ang iya nga amay, kag iloy, subong iya na nga ginatahod. Kag ini nagapabag-o sa tao. Kag amo siling sang Salmo 19:7 ang kasuguan sang Ginoo hingpit kag nagahatag ini sing bag-o nga kabuhi sa tao. Tistingin nyo mga abyan sa pagsunod sa sugo sang Dios. Okay, may maimo makitaan nga may yara nga pagbag-o sang imo nga kabuhi. So importante ini mga abyan. Kay wala sing tao nga kay siya dire ang katungdanan sang tao amo ang pagtuman sa sugo sang Dios. Kag dire nagahambal sa dire kay sa grasya sang Dios naluwas kamo paagi sa pagtuo. Hindi ini paagi sa inyo nahimo kundi sa bugay ini sang Dios. Matuod mga kauturan, ang tao hindi gid perfect nga masunod niya ang kasuguan. Amo na nga ang Dios naghatag sa iyang grasya. Tungod kay ang tao hindi himpit. Kag diri mga abyan, diri nagahambal sa aton siya kay ang grasya sa Dios naluwas kamo paagi sa pagtuo. Hindi ini paagi sa inyo nahimo kundi bugay ini sa Dios. Dira mga kauturan nagsulod ang grasya sang Ginoo nga ginluwas niya kita pinaagi sa aton nga pagtuo sa aton Ginoo. Hindi ini paagi sa inyo nga nahimo kundi bugay ini sa Dios sa tao. So amo na mga abyanan sa eskwelahan kung ikaw ang imong ang imong grado daw hindi gid maayo apan ikaw nagapadayon ka sa pag-eskwela ang imo maestra maluoy na sa imo papasaron niya kana basta nga ikaw makitaan ikaw nga nagapadayon ikaw sang sang pag-eskwela. So amo ini mga kauturan amo ni ang bugay sa Dios aton.
nga bisa matuod na nga hindi kita hingpit apan kita nagapadayon sa pagtuo sa aton Ginoo, mga kauturan, dira na masulod ang yatawag nga grasya sang Ginoo. So amo ini mga kauturan, maangko naton ini ang grasya kung sundo naton ang aton Ginoo. Sining mga kauturan, may isa ka tawo nga na hulog sa buho. Ang iyang nga abyan, gusto niya nga luwason ang iyang nga upod nga ato dito sa buho. So ano ang ginhimo sang iyang nga abyan? Agod nga ang iyang nga abyan nga ato sa buho maluwas. Nangita siya singkalat. Nangita sa singkalat kag iya ini gintunton pakadto dito sa buho kapakadto dito sa iya. Kag samtang siya mga abyan gintuntunan sang amo nga pisi o kun nga kalat, ginhatagan siya sang instruksyon sang iya nga abyan. Siling niya, uyat ka dira. Kag sa pag-uyat mo ihigot ang imo nga lawas dira kay ako magabutong sa imo paibabaw. So mga abyan, tungod nagpati siya sa instruksyon sang iyang abyan, nagkapot siya sa pisi. Kag niya naghigot siya sa pisi sa iya diri na yon siya balikawang. Kag niya nagkapot siya kag ginbatak pa ibabaw. Kag didto siya nakaluwas siya mga abyan didto sa buho. So amo man ini mga abyan ang kasuguan sa Dios. Ang tao nga nahulog dito sa buho, nahulog siya sa sala. Apang tungod sang grasya sang Ginoo, isya gintuntunan siya sang pisi kag gintagaan sang instruksyon kag magkapot dira sa pisi kag ginbatak pa ibabaw. Kag dira naluwas ang iyang kabuhi. Amo man mga kauturan, ang Ginoo nakakita sa aton. Sa dira nga ang tao makasala, nahulog sa sala, batakon kita sa Ginoo paibabaw, patawaron niya kita sa aton mga sala. Tungod mga abyan kag mga kauturan, palangga kita sa Ginoo. So, amo ini ang kaluwasan, ginluwas niya kita, pinaagi sa aton nga pagtuo sa iya. Hindi ini paagi sa inyo nahimo, kundi bugay ini san Dios sa tao. So mga katriksi, amo ina ka maluluyon ang Ginoo sa tao. So, dire, naghambal sa di, maglapas bala kita sa sugo, tungod kay ara na kita sa idalom sang grasya. Mga kauturan, ano karon, no? Silin siya sa Romans chapter 6 verse 15, siya ano karon? Magapakasala bala kita kay hindi na kita sa idalom sang kasuguan, kundi yara kita sa idalom sang grasya sang Dios. Siling niya mga kauturan, malayo ina. Botsing anon mga biyan, ang kasuguan hindi gali ni madula. Tungod kay kung ara na kita sa idalom sang grasya, siling sa iban, wala na ang kasuguan. So mga kaabyanan kag mga kauturan, siling nga dire, hindi na kita sa idalom sang kasuguan, kundi sa idalom sang grasya sang Dios. Busa mga kauturan, hindi na bala naton ini pagtumanon, siling sang Ginoo, malayo ina. Mga kata-60, tumanon gihapon naton ang kasuguan sang Ginoo. Kay amo ini, sanasin ko na, amo ini ang nagatuy-tuy sa aton, nagagiya sa aton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Kay tungod sa bugay san Dios, naluwas kamo paagi sa inyo pagtuo kay Kristo Jesus. Ini regalo san Dios, kag wala na base sa inyo maayo nga binuhatan. Ang kaluwasan abyan regalo san Dios sa aton. Di ko regalo, wala bayad. Mga kata-60. So, dire, gani wala gid sing may mapabugal sa inyo. Mga kauturan, hindi kita magpabugal nga ako maayo gid ko o nga tao. So mga kauturan, ang Ginoo nakakita sa aton tagipusoon.
ang Ginoo nakabasa sa aton mga pangunahuna. Busa mga abyan, ang Dios kung maghambal kita sang kaluwasan, iya ina sang Ginoo. So mga kauturan, amo ina ka importante. Sining kasuguan. Dire siya dire, whoever committed sin transgresseth also the law. For sin is the transgression of the law. So mga kauturan, siya de ang bisan sino nga maka kumitar sang sala nagalapas sa sugo sang Dios. Kay ang sala amo ang pagka malinapason. So mga kauturan, sa dira gali nga kita makahimo sa sala, nakalapas kita sa sugo. Muna siling sang iban, ati amo na gali nga gusto nila dulaon ang sugo para nga wala sing lapason. So hindi pwede mga kauturan nga kwaon tani ang sugo sa nasiling ko na. Tungod amo ini ang nagahatag sa aton sang giya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. That's why si Ginoong Hesus naghambal, if you love me, keep my commandments. Dira naton may baruan kung ginahigugma naton ang Ginoo, ginabantayan naton ang iya mga sugo. So mga kati-60, ini nga mga pagsulundan dapat gid ini naton sundon. Bisan pa sa bagong langit bagong duta ang kasuguan sang Ginoo magapadayon. Okay, sa Romans chapter 7 verse 7, karon basi kun may nagasiling nga kun amo sina malain gali ang kasuguan. Mga kauturan, liwaton ko. Romans chapter 7 verse 7, karon basi kun may magsiling nga kun amo sina malain gali ang kasuguan, wala ako nagsiling nga malain. Sino sa Ginoo mga utod, ang kasuguan hindi malain. Kay kun wala ang kasuguan, wala ako makahibalo kung ano ang sala. Halimbawa, kung wala nagsiling ang kasuguan, hindi ka magkaibog. Wala ako makahibalo nga malain gali ang pagkaibog. Mga kauturan, kag mga kabyanan, amo ini kaimportante ang kasuguan. Ini naga-remind sa aton nga ini ang aton ginahimo sala. So mga kati-60, importante igid ini. For sin shall not have dominion over you, for ye are not under law, but under grace. What then? Shall we sin because we are not under the law, but under grace? God forbid. Siya sang Ginoo, malayo ina. Siya ano bala? Magapakasala bala kita tungod wala na kita sa idalom sang kasuguan. Nagsiling ang Ginoo, malayo ina. So, ang kasuguan nagapalig-on sa aton, sa aton nga pag tuo sa aton nga Ginoo. Ini wala na kahulugan nga ginasikway ta ang kasuguan, kundi ginatuman ta ang iya husto nga katuyuan. Roma 13 versikulo 31. Amoy gali ini ang kamatuuran mga abyan. Ini wala na kahulugan nga ginasikway ta ang kasuguan, kundi ginatuman ta ang iya husto nga katuyuan. Mga utod, ginhimo sang Ginoo ining kasuguan tungod nakita sang Ginoo kung ano ang mga benepisyo sini, ano ang katuyuan sini sa tao. Gusto sang Ginoo nga ang tao magtuman sa kasuguan tungod gusto niya nga ang tao magkabuhi nga malipayon. Amo ini mga abyan ang tinutuyo sang Ginoo sa aton. So busa kinahanglan gid naton ini nga tumanon. Kay kung may isa nga nagasiling nakilala ko gid siya, pero siya nagatuman pero siya wala nagatuman sang iya mga sugo, ini nga tao butigon kag ang kamatuuran wala sa iya. Diri mga kati-60, kung magsiling kita, nakilala ko gid ang akon Ginoo. Pero wala siya nagatuman sa iya mga sugo, ina nga tao butigon kag ang kamatuuran wala sa iya. Pero ang nagatuman sang pulong sang Dios,
amo ang tao nga ang iya gugma san Dios na hingpit. Amo ini ang pamatuod nga kita nagakabuhi sa Dios. Amo ini mga abyan. Ang tao nga nagahigugma sa Ginoo na hingpit. Amo ini ang pamatuod nga kita nagakabuhi sa Dios. So mga abyan, amo ini gid ka importante. Ini ang kasuguan ang ginhatag sa Ginoo sa aton. Nagakinahanglan ini sing pagbatas sa bahin sang tumuloo, sa mga tumuloo. Amo ni mga kauturan, no? Kinahanglan kita magbatas. Kung may kaakig ka, paumod ka lang gid mga kauturan. Kay bulahan ang tao nga mapainubuson. Kay kung magpatay ka, nakasala ka, mapriso ka pa. So, amo ini mga Kati 60. Kag silya dire. Nga nagatuman sang mga sugo san Dios kag mga matutom kay Hesus. Siya nagakinahanglan ini sing pagbatas sa bahin sa mga tumuloo nga nagatuman sa mga sugo san Dios kag mga matutom kay Hesus. Doon may makuturan nga kung dila ta magmatutom sa kay Ginoong Hesus. Damo nga mga pagtilaw, nga ma-experiencehan sa aton sa kabuhi sang tao. So, siya naakig pagid ang dragon sa babae. Kag napakig-away siya batok sa nabilin nga kaliwat sa babae. Ang tanan nga nagatuman sa mga sugo san Dios kag mga matutom sa kamatuoran nga ginpahayag ni Hesus. Amo gali ni mga abyan. Ang ginhimo sang kaaway nga amo si Satanas. Naakig siya mga kauturan. Ilabi na sa mga tao nga nagatuman sa sugo san Dios kag nga mga matutom sa kamatuoran nga ginpahayag ni Hesus. So dire dira nato na nahibaluan nga hindi gali nagmalipayon ang kaaway si Satanas nga ang tao magtuman sa sugo san Dios. Kag gusto ni Satanas nga ang tao hindi magtuman sa iya mga sugo. So may katalagman mga abyan. Kung hindi kita magtuman sa sugo sa Dios. Hindi ka mo maghuna-huna nga nagkari ako sa pagdula sang kasuguan ni Moses kag sang mga panudlo sa mga propeta. Wala ako magkari sa pagdula sini kundi sa pagtuman sini. Mga kauturan sa iya nga pagbalik, siya wala ako magkari sa pagdula sa sining kasuguan. Kundi sining niya magapadayon sa pagtuman sini. Wala ako magkari sa pagdula sini, kundi sa pagtuman sini. Mga kauturan, bisan pa sa siling ko na, bisan pa sa bagong langit, bagong duta, ang kasuguan sa Ginoo magapadayon. Dayon nagsiling siya sa ila, lakat kamo sa bugos nga kalibutan, kag iwali ang maayong balita sa tanan nga tao. After nga ginsugid sang Ginoo sa mga disciples, sa mga disipulo, ini ang kasuguan sang Ginoo. Sila sa Ginoo sila, lakat kamo kag iwali sa bugos nga kalibutan. Kag sila nga dire, ang bisan sino nga magtuo kag magbautiso maluwas, pero ang hindi magtuo pagasilutan. So mga Kati 60, amo ini ang katayuan. Nga sa diin ini nga mensahe ginpaagi sa sining nga programa sang AWR 360 agod nga ining kamaturan magalabot sa inyo nga panimalay. Kasiling sang Ginoo, lakat kamo sa bugos nga kalibutan ipahibado. Ini nga kamaturan kag iwali ang maayong balita sa tanan gid nga tao. Ano man nga klase ikaw nga tao. So, dapat kita mga kaabyanan magatuman sining sugo san Dios. Kaya siya ang bisan sino nga magtuo kag magpabautiso maluwas, pero ang hindi magtuo pagasilotan. Mga Kati 60, may katalagman sa mga tao nga hindi magtuman sa sugo san Dios. Kaya sa pagbalik sa Ginoo may ara paghukom. Silutan niya ang mga tao nga wala nagatuman sang iya mga sugo. So busa mga abyan, gani kadtuin ninyo sila sa Ginoo
Gani kadtuin ninyo ang tanan nga katauhan kag himuon ninyo sila nga akon mga sumulunod. Oh, mga ka-360, amo ini mga kauturan, ining AWR 360 ginggamit ini, para ang mayong balita makalabot sa inyo. Kag siya di, bautisuhan ninyo sila sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amo ni mga kauturan, ang komisyon, nga ginhatag sang Ginoo sa aton. Kung may ara kamo, may ara sa aton mga abyan dira, kung may ara kamo dira nga makitaan nga simbahan sang Seventh-day Adventist Church, makadto kamo dira, kag may mga elders kita dira, kung gusto kamo magdugang sa pagtuon, pwede kamo dira makapalapit sa ila. Tungod mga abyan ang balaan nga kasulatan, nagatudlo ini sila sa aton, sa sining kamaturan nga dapat naton pagasundon samtang nga ang Ginoo hindi pa magabalik sa sining kalibutan. Ang Dios nagahatag sa aton sing paglaom sa pihak sang mga butang sa sining kalibutan, mga kabudlayan, sa aton kabuhi sa sining kalibutan. Ang Dios nagahatag sa aton sing paglaom. Bisan pa nga kita kung isa maka-experience kita sing sala sa sining kalibutan, maka-experience kita nga wala kita nagatuman sa sugo sa Dios. Mga utod sa dira nga kita magpalapit sa kay Ginoong Hesus, ang Ginoo magahatag sa aton sing paglaom. Tungod gusto niya nga ang tanan nga tao sa bugos nga kalibutan makaangkon sang kabuhi nga walay katapusan. Mga abyan, hindi kita magdula sing paglaom. Sundon naton ang pulong san Dios. Kay amo ini ang nagadulong, nagatuytoy sa aton padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Kabay nga ang Ginoo magapakamaayo sa aton nga sa pagbalik sang Ginoo tanan kita makaangkon sa kabuhi nga walay katapusan. Ini nga paglaom ginhatag niya sa aton sa mga katawhan nga nagatuo sa iya kag nagatuman sa iya mga sugo. So kabay nga ang Dios magapakamaayo sa aton, magabalik kita sa sunod naton nga pagtuon sa sunod nga Friday. Kabay nga aton ini subaybayan, ini aton nga pagtuon kay madamo kita nga matun-an ilabi na sa pag-aman sang aton kabuhi sa pagbalik sa aton Ginoo. So kabay nga ang Dios magapakamaayo sa aton, magapangamuyo kita. Amay nga balaan sa sini nga aga, salamat sa iyong pakigupod sa amon. Salamat sining mga pulong nga amon natunan. Busa sa sini nga tiyon, buligi kami nga kami masinulundon sining mga kasuguan nga ginhatag nimo sa amon. Tungod amo ini ang nagagiya sa amon padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Gani sa sining ation, ikaw magpakamayo sa amon mga kaabyanan nga nagapamati. Sa adlaw nilang nga pagkabuhi, ikaw Ginoo magabendisyon sa ila. Kaupod sa amon mga kaabyanan nga yara sa ilang puluyan, sa yara sa ospital, sa ilang inabatyag, sa ilang pisikal, ikaw Ginoo magauntay sa imong kamot kag magalabot sa ila agod nga mag-ayo ang ilang lawas kag magbalik sa normal nga kondisyon sa ila kayong lawas. Gani sa sining ation, kabay nga ang amon nga pagpangamuyo makaabot ini sa imong trono kag bugay kag ini among ilauman na baton sa matamis nga lanong ni Hesus. Amen. So mayong aga sa tanan, kagkabay nga ang Ginoo magapakamaayo sa aton.